Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, ginaduso nga pagpaidalom sang transport sector sa swab testing, ginaabi-abi sang undok. Pagbantay sa mga puerto, ginistrikto para hindi makasulod ang mga produkto halin sa mga lugar nga may African swine fever. Sa balita nasyonal, pila ka mga kongresista nagapakighimbon sa mga opisyal sa DPWH para maghimo sang korupsyon. Pandemic paid leave ginaduso para sa mga empleyado nga nag-quarantine bangod sang COVID-19. Sa balita international, Biden nagpasalig sang libre nga COVID-19 vaccine para sa tanan kung magdaog bilang presidente sa Estados Unidos. Sa balita sa sports, Meralco Bolts daog batok sa NLEX Road Warriors. Sa balita entertainment, Pabia Mateos ang Iloilo City nagkuha ang best in swimsuit sa preliminary rounds ng Miss Universe Philippines 2020. Samtang sa balita espesyal, mga nagkalain-lain nga klase sang abyan sa isa ka barkada. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon ni adlaw Sabado, Oktubre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 kaina sang kagahon nga bulletin sang pag-asa, nakita ang Bagyo Quinta sa 750 kilometros na sidlangan sang Northeast Giwan Eastern Samar o kung 855 kilometros na sidlangan sang Katarman Northern Samar. Dalasin ang hangin nga may kapaskugon nga 55 kilometros per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos dala ang 70 kilometros per ora nga kada sigon sang hangin. Nagagiho ini padulong sa northwestward sa kada sigon nga 15 kilometros per ora. Ang Visayas, lakip ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, kag lapta-lapta nga pag-ulan, kag pagpanaguob, dala sang troughs. Samtang ang temperatura mapatsyagan sa 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:33 sang aga, magatunod naman alas 5:27 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat, sa aton nga mga Facebook fans. Fans gid dyan, no? Followers. Nakawaman kung saan off akong kamera. Kamera akong nga mic. Wow. Si Juan Baladio, si One Ball, Blamigo ta One Ball Galyo. May invitation siya sa tanan nga taga Aksyon Radio, ma-attend kuno sang opening sang Barris Downtown Prime. Wow. Dito sa Las Vegas, Nevada. Wow, ti karon Nyate, sa October 28 pa. Sa 28? May tiyempo pa ta. Invited ta kamutanan sa Aksyon Radio Bacolod. Perfect. Wow. One bola. Tikita na lang tada, sir. 28 pa man, no? So, dapat do 26 mahalin na tadi kay para tsaktuan lang. Kasi may mga delay balahaw. Mayong invitation ni One Ball, no? Bongga, no? Good morning, Luat. Sa kay Ma-Earl, kay Momo Moises. Morning, boy. Kag si Kuan subong si Action Eden aton nga partner, no? Si Momo Moises taga Bago ni. Kag bilog Action Radio Bacolod kuno good morning. Rizali, good morning Mare. Mare ko ni sa Malaysia, sa Malaysia. Okay, nagpresa mo ti Mare. Present si Mare ni. Kumare ko ni actually. Correct. Sa Malaysia. Bia Jonathan, sa kay Jen Oy Ceser. Heaven, good morning man. Leonisa Elban Buena. Tanaw live sa barangay 35. Good morning dira sa imo, no? Yeah. Kag i-greet ko liwat nga akon nga ginabibibibla si
Angela Torres Apawan. Happy birthday, Happy birthday, Anding. Angela! Dapat Anding. kantaan mo na siya. Happy birthday. Ang namin, ang sweet Ano man. ba yan? Ano ba yung nga kanta ba? Ay, kabalo ka na. Happy birthday sa kay Anding. May nyaga kami takro niya. Alo. Happy birthday, Ands! Ands! Bago naman ka tawag. Sa kay Inday Blaza. Sige, good morning. Marisa Lesita de la Cruz. Good morning, man. Sige, Aksyon dito. Kada na Yes, Jane Oceser, good morning, man. Kay Michael June Season, good morning. Have a blessed Saturday to all Aksyon Radio Energy Fans Club. Ay, sus! Ano to ka-slow sa ako na. Greet nila ko no si mama niya Lourdes Palma Season sa Brook Brotherhood Sumag Monitor from Chatu, Elise Paranaque. Thank you so much. Marisa, mo to hambal magli. Si Mama Marisa Lesita de la Cruz, good morning, man. Sir Aljan Rosanegro, good morning and thank you for watching. Kag sa kay Papa Jack Aguila dira kag kay Tito Kintoy. Good morning sa inyo tanan. Kag sa mga kag sa 169,000 Facebook live viewers naton. Salamat sa pagtan-aw. Pero na sila? kay Sir Steve Mati Buenaflor, kay Miss Jada Buenaflor, good morning. Salamat gid sa pagpamati. Gina-greet ko maliwat si Jessie, kag Bambi Hestosani, Bebang kag Fred Liaguno, Cathy Nicavera, Yvette Yap, sa Riverside nila tanan, Susan, kag Roger Dukay, Teray, kag Hil Binyas, mga taga Riverside nila tanan, Action Eden, kag si Doña Elena Aligarbes. Viva Donya. Donya, ganyan si Donya Elena. Ya. Kag Don Ikong. Muning bana. Siya, may talisay. Don kag Donya. Mga Angayan mo ko pamilya Aligarbes. Angayan mo ko yan kung may Donya ako. Donya Dulce Corazon. Angayan tanin no. Angayan tanin. Dapat amo na tanin imo ngalan kay para nga ma-Donya ka. Kay Pigado, Tati Eden. Mo kay Eden ka lang, kuha ka lang, Nurita Eden. Nurita lang. Si Nurita. Hindi pwede ano na gani tawag sa mga gani? Sa mga head of the ang maid na balahaw. Ako na ng ano gani na? Nalipad ko oh my gosh. Ikaw Reyna dasang mga ano na gani tawag? Mayordoma. Mayordoma. At least mayor Japon Doma. Mayordoma Eden. Perfect. Standby nanay sa mga balita lokal. Radio Philippine Standard Time, 7:15. Oras ginadulong sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginaabi-abi sa United Negros Drivers and Operators Center o kung undok ang ginaduso nga pagpaydalom sa transport sector sa swab testing. Suno kay undok Secretary General Diego Malacad, 3 kabutang ang luyag nila ipalambot sa mga opisyal sang lokal nga panguluhan sa syudad. Una, luyag nila ipasiguro nga preparado ang mga quarantine facilities nga pamtangan sa mga ginpaydalom sa swab testing kung magpositibo ginman. Ikaduha, pagkatapos nga maswab kag wala pang resulta, hindi sila pagwaon apan nakadapat nga hatagan sila sa pagkaon. Lakip na ang pamilya sa mga drivers kay ikatatlo, among hatagan sang financial assistance sa ilang miyembro nga tubdub karon wala pa mahatagan sang ayuda. Karon nga adlaw magasapol man ang transport sector para makadihon sang sabat sa among proposal. Ito natin ipabot sa nag-propose no sang sila nga plano nga number 1 tingbo naton kag massive nga testing but ipakita na yung preparado na nga mga isolation facilities nila no sa paglantaw namon dapat may maayong accommodation secured ang aton nga mga pasyente. Si Diego Malacad sang undok. Target naman sang Talatapani Executive Assistant Ernie Pineda mo pagtumod kag pagpakig-angot sa mga tag-iya sa negosyo kon kumbuyuhan nga naga-offer sang delivery services sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Pineda, iningalihok ang kabahin sang proposal nga gindihon sang Emergency Operations Center nga nagaplano sa pagpatigayon sang COVID-19 surveillance test sa nagkalain-lain nga sektor sang sosyedad nga ginalakipan sang among nga grupo. Duga pa ni Pineda, base sa rekomendasyon sang EOC, ang operasyon sa mga delivery kag courier services ang mayara sang dako nga
nga risgo nga mahimo matapikan sang virus bangod sang madamo nga mga kliyente nga ila ginaakomodar kada adlaw. Sa naibaluan nga base sa proposal sang EOC, hindi lamang ang mga delivery services ang target sang surveillance test, kundi kalakip man diri ang grupo sang vendors sa mga satellite markets kag drivers sa naglain-lain nga public transportation sa syudad sang Bacolod. Ginklaro naman ni Councilor Dindo Ramos, Chairman sa Committee on Transportation, nga wala siya sang nabaton nga komunikasyon gikan sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod angot sa ginaduso nga pagpatigayon sa COVID-19 surveillance test sa mga driver sa pampubliko nga masalakyan. Suno kay Ramos sa tiyon nga hiniuon gid man sang EOC ang bulig sa komitiba angot sa mga programa, ginarekomendar sini nga dapat mayaraan na isang patigayonon nga education campaign ng siyudad agud malikawan ang kawadon sa kooperasyon sa among sektor. Duha pa sa konsehal, wala man sang nagakaigo nga kasuguan nga mangin balasihan para mapilit sang syudad ang pagsunod sa among grupo gani mas labing mayo kung ini nga lihok ang ilaanay lubos nga mahangpan. Nagalawom naman si Bacolod City Councilor Dindo Ramos nga masugura na sa City Treasurer's Office ang implementasyon sa City Ordinance 936 o Condonation Ordinance. Sunod kay Ramos, madamo nga mga taxpayers sa syudad sa Bacolod ang nagahulat kag nagapaabot nga maka-avail sini nga implementasyon sa ila pagbayad sang buwis. Dugang pa ni Ramos, base sa iya nabaton nga impormasyon, handa na ang City Treasurer's Office sa pagpatuman sang amo nga ordinansa apang hindi sila ang natalana nga magpaperma sang isa ka waiver. Padayon man nga ginapanindugan sang konsehal nga dapat ministerial lamang ang trabaho sang amo nga talatapan kag wala ini sang poder nga maghimo sang kaugalingon nga interpretasyon sang kasuguan. Condonation ordinance kay daw damo nagid kahulat pag damo na willing magbayad, it will add up to the coffers ng city government. Ang amo na nahibalan nga willing naman sila implement, makakapag na sila or mapapirma na sila waiver. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Ginaprobahan naman sa Regional Interagency Task Force ang moratorium sa pagpadala sa locally stranded individuals nga gipangabay sa siyudad sa Victoria sa San Carlos umpisa akong gahapon nga adlaw Oktubre 23. Sunod kay Mayor Rene Gustilo sa San Carlos City, dako ini nga bulig bangod puno na ang ilang mga quarantine facilities bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa iya nasakupan. Dugang pa okupado sa karon ang duha ka mga quarantine facilities nga damlag lang gintukod nga may masobra 160 ka bed capacity. Palayag Gustilo, plano nila kasakaroon nga magtukod pa sang dugang nga quarantine facility para may pamtangan sa mga LSI nga mag-aabot sa syudad kung kakasuna ang moratorium. Sunod kay Gustilo, matapos ang duha ka semana nga moratorium, ila iga-assess ang sitwasyon sa syudad kung kinahanglan paliwat ipangabay ang moratorium. Naibaluan nga ang moratorium sa pagpauli sang LSI sa siyudad sa Victoria ang nag-umpisa Oktubre 23 tubtob 30, samtang sa siyudad sa San Carlos ang nag-umpisa Oktubre 23 tubtob sa Nobyembre 6. Nagapati naman si Bishop Gerardo Alminaza sa San Carlos City nga mahimo nagsala lamang ang paghangop sa palayag ni Pope Francis angat naman sa issue sang same-sex marriage. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahayag ni Alminaza nga kung pamatian ang documentary sang Santo Papa, wala sini na mensyonar ang termino nga same-sex marriage kundi ang civil union. Sunod pa kay Alminaza nga dapat pinsaron sang publiko nga ang report nakuha lamang sa edited na nga clip sang documentary kag wala diri na interpret sang maayo ang kaundan. Dugang pa ni Alminaza nga makapila ka beses nga ginpahayag ni Pope Francis nga wala siya sang panibag-o kung pagtuluuhan sa simbahan sa bahin sang sexualidad, kasal kag pamilya. Palayag pa ni Alminaza nga isa lamang sa gusto sang Santo Papa among ipahanumdum sa mga ginikanan nga mahimata nga nalakip sa LGBT nga dapat palanggaon kag indi pag-isikway. Magbasa gamit kita balita, dumdumon naton may mga interpretation na dira ang aton nga media people, no? Yes, Kung yes. anong ilang gamiton nga term, anong nga perspective, anong ila punto de vista. So, kaya siyempre gusto mo man maging trending ng imo balita eh. Yes, So, yes. actually, sa pagkamatuod ang aton Santo Papa, sa sadto nga documentary, wala din nag-mention sang term na same-sex marriage. That's why. So, wala yun na gingamit na term. Ang civil unions, yes. Pero lain man nga context. Si Bishop Gerardo Alminaza.
Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, mas ginpabaskog pa kag inistrikto pa sa karon sa Provincial Veterinary Office ang pagbantay nga ginahimo sa Bradco kag Escalante Port agud hindi makasulod ang mga pork kag pork products gikan sa mga lugar nga may African swine fever. Sunod kay Dr. Ranti Dicena, Provincial Veterinarian, gindugangan nila ang ilang mga personnel sa duha ka puerto agud 24 oras nga magbantay sa mga nagaabot nga essential goods. Dugang pa sa ila sa karon nga ginatutukan ang mga online sellers bangod wala nagadeklarar kung diin nagahalin ang ilang ginabaligya nga produkto. Palayag ni Dicena, nagtukod man sang monitoring team ang kada distrito para magbantay sa mga online sellers ilabi na nga nagahilapit na ang Christmas season kag lapnago ng pagbaligya sang pork products. Sa karon nagapabilin nga ASF free ang probinsya. Well, among these 10 pagid ang task force, there is Bradco sa Escalante, knowing that ang aton subong focus ang pagpagwa ng baboy, no? May ina-ship out pagi sa Cebu and Leyte to Manila. Then ng Bradco to Manila. So may disinfection procedures ang task force na focus dira. Si Provincial Veterinarian Renante Dicena. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Sige. Good morning kay Melanie Mandia Mahinay, Angel Grace Panhilason. Good morning. Monitor lang sila sa Pearl Lane Hotel Malate. Good morning. Okay. Neza Valera Lugay Locton, Momo Moises Mayordoma. Nagsabat siya. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, Mom's President. Mom's President. Perfect. Good morning. Kita mo da? Oh, kita ko eh. Alex Perfect. Montesa, good morning. Virgie Alpinda, good morning kuno kag Aksyon Eden nga gwapa gid. Small things. Presil Guanzon, patamyaw ko no happy birthday kay Ashlyn Albios kag JP Castellano sang San Rafael Hinubaan. Oy Ashlyn, JP, happy birthday sa inyo ha. Happy birthday. Happy birthday. Joanne Cabaya. Greet lang ako nanay ko na si Salving Gayorgor kag ang buot niya nga bana nga si Johnny kag bilog nga siyanda Antolanga Isabela. Wala untat sa pagpamati sa Aksyon Radio. Salamat man, no? Buot ang bana niya ni si Johnny. Wow. Sana all buo. Richard Daet Pacheco, tamyaw niya yung batch 94 sa Ramon Torres National High School, Maaw Central Extension kag sa mga tumandok. Franco Villanueva Osorio, Lilia Lutao, listening from Hong Kong. Rosana Barcinilia, greet naman si Tito Nestor Edianel dira sa Barangay Biao. Happy birthday kay Nestor Edianel sa Barangay Biao, Binalbagan. Damo da gwapo mo.
Sa biaw mo. You know. Biaw mo. Sa True. biaw mo. Lito Dayap sa Barangay Punta Taytay. Good morning sa Yes, sambal na ni Ma'am Vanessa Mayo. Great niya lang kuno yan niece kag nephew nga engineer sa New Zealand. Hello, Chel and Noy. Keep safe gig kamuda. See you soonest. I love you and God bless as always. Ay, perfect. Okay, doka para doka tita gid lahaw. Ano amo to na to ginagda pamangkot ni Van nga kung familiar ako sa Minnesota Vikings football. Oh, tambal niya. May na ano to siya gina, may sugpon siya muna dula to sa piyak ta nga ano. Sa Abnu. Okay. Ramil Castillon, good morning man. Kanami isang earrings mo. Pamaypay ni siya sa Ano balay. nasa- Kaya kabalo ka, mayor doma ako bala. Oo. Pamaypay ka, kwan. Kung bored ka, kung kisa, pwede mo na, mga cellphone yung bala, dapat i-disinfect niya. Pero before, tinigil ko. Amo na ang Oo. Oo, siyang purpose. Di ba? Kaya, purpose. oo, di ba? Hindi ang purpose ng earrings mo na. Oo, pwede man sa piyak naman kung medyo do kapalang make-up mo. Pero pwede mo na sa makuan Abaniko na, perfect. Mensahe, salamat ng mensahe ko kay Mrs. Rebecca Clara. Yung basa mo man. Ano naman? Kuwang gali niya. Ari mo giday. Wala, hindi na mabalik ka. Ala. Tiyan. Dahil na Ang balay. ayan mo kung may katatlo, pag ikaw din maanom na ako nga piercing. Pabuhuin na lang na sa babaw, bala. Asta di bala, okay lang man nagoro, no? Kagtanan nga mga pakabit, dapat tayo mo, kado Christmas tree ba kung December. Oo, pwede Wala Okay. wala problema sa akon. Kay Alona Buenaflor Lopez, good morning man. Keep safe man, kag God bless. Thank Sa you kay so Jen much. Buero, Ma'am ang aga. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Ma'am, kay Kagawad Mila Alit. Kag sa mga katapo balas ang VPA Parole Operation Office number 1 kag number 2. Good morning sa inyo. Kag sa batch 81 sang Ramon Torres National High School. Good morning man sa inyo. Good tanan. morning, batch 2012. Dito ko kalayo lang sa nalipat ka saan ako nag-graduate. Hindi ko na lang pagano kay Mambala sila karon nga do kalayo gid sang gata. May gaso na iya kay age is just about a number. Correct. Standby na kita sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:32. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Bellica nga may pila ka mga mamalida ang nagapaghigimbon sa pila ka mga opisyal sang DPWH kag project contractors para maghimo sang korupsyon. Suno kay Bellica, ginagamit sa mga mamalida ang ila impluwensya sa pagpatuman sa mga lokal nga proyekto pati na ang mga palusot sang district engineers sang DPWH. Suno kay Bellica, hindi niya man kilala ang ining mga mamalida. Gibatag man sini ang mahimo solusyon sa problema kag para mas hugot nga pagbantay sa mga korupsyon. Una na nga ginkondenar ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagapadayon nga korupsyon sa DPWH. Ginaduso naman ni House Committee on Public Accounts Chairperson Mike Defensor sa Presidential Anti-Corruption Commission nga ipagwa ang ngalan sa mga kongresista nga ginaligar imbolbado sa korupsyon sa sulod sang DPWH. Sunod kay Defensor, iya dapat pagyahimuon nga blanket accusation tungod pareho lang nga ginadalahig ang tanan nga miyembro sa Kongreso kag unfair ini para sa ila. Unang ginpahayag ni PACC Chief Greco Bellica nga kontrolado sa pila ka kongresistang district engineers sa DPWH. Samtang ginpahayag ni Defensor nga handa ini magpatigan sa investigasyon sa Kamara angot sa isyu sa korupsyon sa DPWH kag gininsister nga mas maayo pagid kung may third-party investigation kung mapamatud-an nga may kongresista nga malakip. Ginaduso naman sang Makabayan Block sa Kamara nga mahatagan sa pandemic paid leave ang mga empleyado sa pribado nga sektor nga napilitan nga mag-quarantine kag mag-leave sa trabaho tungod sa COVID-19. Sa idalom sang House Bill 7909 sa Makabayan Block, kinahanglan nga mahatagan sa private employers sang 14 kadlaw nga dugang nga paid leave kag full pay ang mga empleyado nga na-expose sa COVID-19. Sa mga floating worker kung involuntary out of work apang may trabaho sa gihapon, ginamando naman sang private employers nga tagan ang mga inisang maximum nga 60 kadlaw nga paid leave kag 80% nga sweldo. Suno kay Gabriela Representative Arlene Brosas, ang paid pandemic leave dapat sabton sang gobyerno kag indi sang mga empleyado. O kung employers, kuhaon ang dugang nga pondo para sa benepisyo sa available nga pondo sang DOLE, kung SSS kag natipon nga savings sa panahon sang pandemic. Ginhalugan naman sa National IATF ang restrictions para sa religious gatherings sa mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, gintugutan na sa National IATF ang tubtob 30% ang seating capacity kung venue capacity halin sa 10% sadto. Nagwa ang desisyon sa National IATF pila ka adlaw matapos ginpahayag ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia nga ang curfew hours sa Manila mahimo na paliputan sang 3 ka oras o kung halin las 12 sang tungang gabi tubtob las 3 sang kagahon pag-abot sa bulan sa Disyembre agod maakomodar ang mas madamo nga sumilimba sa tion sang simbang gabi. Samtang para sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine, ang polisa nagapabilin sa 50% ang sitting o kung venue capacity sang simbahan. Ginkakas na sang National IATF ang antigen test requirement para sa mga Pinoy nga tuyo magbiyahe sa abroad. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang desisyon ginhimo sang National IATF sa tung Huwebes. Apang ginklaro sang National IATF nga kung ang pungsod nga plano kadtuan sang traveler nga naga-require sang RT-PCR test, ini ang dapat ipresentar man antes ang pagbiyahe. Ang travelers dapat may round-trip ticket kag health kag travel insurance, magpasa sang deklarasyon nga gina-acknowledge ang risgo sa pagbiyahe kag sundon ang COVID-19 guidelines para sa returning Filipinos. Sa katapusan nga balita national, tugutan na ang mga dumuluong nga may investor visas nga makasulog sa Pilipinas umpisa sa Nobyembre 1. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini nga foreign nationals ginalakipan sang may visas nga gin-issue sang Bureau of Immigration sa idalom sang Omnibus Investments Code of 1987 kag Republic Act 8756 subong man ang may special non-immigrant visa sa idalom sang Section 47A2 sang Philippine Immigration Act of 1940. Cover man sang bago nga pulisa ang mga dumuluong nga may visas nga gin-issue sang Aurora Pacific Economic Zone and Freeport Authority kag Subic Bay Metropolitan Authority. Dugang pa ni Roque, ang dumuluong dapat may valid kag existing visa sa pagsulod kag pre-book accredited quarantine facility. Subject man ang mga ini sa maximum capacity nga may inbound passenger support kag date of entry subong man magsunod sa applicable immigration laws, rules, and regulations. Aksyon Radio Philippines Standard Time.
Okay, good morning, Anay. Sakay maninay ko Bingbing La Chica. Kag kay Arlene Solivio. Good morning, man. Mayang aga. Sakay migo taman na Ricky Malala. Mayang aga man sa imo, migo Ricky. Sakay Ronnie Vega. Good morning sa imo. Neka, ano din na tatulampi man? Kay Edjanel Julius. Okay. Greet niya lang ko no happy 63rd birthday. Kay tatay niya. Tatay niya, 63 first. Basta, happy birthday sa kay tatay ni Edjanel Julius. Happy birthday, tatay ni Edjanel. Nakalawig ba? Kaya man gimutang ang ngalan mo, no? Tomas Brunyola. Good morning, man. Sige. Florida Gumban, Gargalicano, good morning. Okay na biyahe ka fast craft for Iloilo. May mga requirements. So, lato-laton talaga. Kahit di kagapon, payag palang to Action Boy sa mga operators mo. Sa 31, masugod sila. 31 kang November 1. So, base, ang mga LGUs, base may arap sila additional ng mga ano. Requirements. Sa kay, sino na Dennis Richard Timor Roma. Arap sa hadaan. Nga, kada bro, tag 10 hours daw. I know nga sineko, kamuda mangkot lang kung hindi pwede tag 5 hours lang tani. Butahan. Basta 10 hours. 9 hours lang. Tag 10 hours gid yan, no? Kaya para ko nung ginatistingan nila kung ano kagid ka solid sa Aksyon Radio. Na kung malubat ka na sa pamati mo, mangita kagid sa paagi para ka tanaw. Ako lang pamangkot mo, Dennis, pareho man pamangkot, ha? Oo. Amoy na, no? Taga mo na yan, tagpulo ko oras yung brown out yan mo, no? Grabe, no? Kita mo na dis Pilipinas, may mamo na yan. Marilet Verdida, watching live sa FB from Sawmill, Tres, Barangay Bata, Bacolod City. Remia Garcia, good morning, man. You better watch out, you better not cry, you better not pout, cause I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Nga, mapuli ka na, di mamaw? Mapuli na si Mama Nitsa. You better not pout. Oh, you better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Mamba is coming to Bacolod City. Si Mamba is coming today? Sa December, goro. Ha? Nabangkot siya pala sa size sa mga t-shirt. Extra large siya. Hindi pag 2x siya kay medyo halog. Namiya, papi na siya daan. Papi. Para daw makita wala mga muzzles yan. Nawawalan perfect. Papi. Kay Jesseline Andrada Chanson. Abi ko na mas papi kay daw kahagabol. Papi, hagabol. Papi ang P-A-P-I. P-U-P-P-Y. Papi. Kalan. Happy birthday, mga Connection Boys, sa apo ni Ma'am Jesseline Andrada Chanson. Happy birthday, Gayan Chanson. 3 years old na. Happy 3rd birthday, Gayan. Happy birthday. Gian, igoro. Gian. Sige, okay. Standby na kita sa aton dugang mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:43. Sa detalye na sa Balita International, nagpasalig si Democrat Joe Biden sang libre nga COVID-19 vaccine para sa tanan nga Americans kung siyang magdaog bilang presidente sang Estados Unidos. Pero kay Biden, nag-give up na ang administrasyon ni President Donald Trump sa pagkig-away sa virus. Dugang pa ni Biden, dapat nga sundon ang guidelines sa mga scientist nga pagsukso sa face mask kag ipabilin ang social distancing. Palayag ni Biden kung mayara na sang safe kag epektibo nga vaccine, dapat nga libre ini sa tanan nga insured man o kung hindi. Sa pihak nga bahin, gipahayag naman ni Trump sa iyang speech nga nalampuwasan na sang Estados Unidos ang COVID-19.
Sa balita sa patag sa pagnegosyo, mag-invest ang isa ka Japanese company sa 230 milyones pesos sa Pilipinas para sa automotive wiring harness kag components manufacturing facility. Nagdesisyon ang Yokowo Company Limited nga magpatukod sa panibagong site sa Pilipinas. Magabukas sila sa Abril 2022 kag mag-hire sang 800 ka mga empleyado. Ang mga kompanya ang nagatanyag sa innovative high-tech products sa mga manufacturers sa bugos ng kalibutan para sa advanced technology, electrical machinery kag automotive industries. Ang bagong site ay pamdan sa 3.7 hectares sa Hermosa Ecozone Industrial Park sa probinsya ng Bataan. Naibaluan din ang kaduhang investment sa pungsod Japan sa Pilipinas. Ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 40 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 65 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, Action Boy, grabe, proud from Region 6, bangod si Rabia Mateos, ang Iloilo City. Nakuha niya ang Best in Swimsuit sa preliminary rounds ng Miss Universe Philippines Sino ngalan niya? 2020. Rabia Mateo. Rabia Mateo. Rabia? Rabia si Rabia. Mateo. Rabia nakuha yung Best in Ano na siya Swimsuit. ng ano ganun, na pure nga Pinay? May half goro. I-search na namin kay kung ano yung ano. Kaya daw ang iyatsura daw mga ano. Basic man na half ko na sa kay Rabia nga na nangalan Rabia, basi mga Indian, baka mo na bala. Indian or mga taga-Kuan bla, mga taga-Saudi bla, mga Middle East bla. Oo, nama mo na. Kaya nga nga ilong Blackson Boy, ha? Do kalayo gid sa ilong ko mo. do ano gid siya ya. Tapos, ang wala labot Ilungan kagabi. sa gali. Ha? Ilungan. Ilong. Ako wala lang. Ilunggis. Ilong. Kailinit ha. Wow, kailinit. Tiyan mo na Action Boy, si Rabia ni Action Boy, isa lang sa nakakuha sa mga mga awards kagabi. So, lakip dire sa mga special awards kagabi Action Boy. Ang most beautiful face, isa sa idol kuya personally ha. Si Pauline Amelinx sang Bohol. Oo, beautiful man Action Boy. Most beautiful face naman, Miss Cetaphil son, si Pauline Amelinx man gyapon sang Bohol. Nakuha niya man ang Miss Downy Sweetheart kag ang Miss Cream Silk. Best in Evening Gown naman si Isabella Ismael sang Paranaque. Miss Photogenic si Tracy Maureen Perez ang Cebu City. Miss MG Philippines naman si Michelle Gumabaw sang Quezon City. Kag Best in National Costume si Lou Dominic Piczon sang Mandawi City. Oo, si ano siya bala? ng volleyball player. Correct. Ligad do tatlo yan na ata nga intra sa Miss Universe Philippines. Sa panasa sa cream line. Bongga. Grabe no, ang ilang ang mga ano. Galantawi ko na nga magampang sila ya. Sila daw po ni Eliza Valdez. Perfect. Tiyan mo na Action Boy. Tibantayin din kayo do October 25, tomorrow, ang coronation Action Boy sang Miss Universe Philippines 2020. Kasadyatan ni no. Subong do na matamat ni Action Boy mong ilang mga amo ni Balakay. Tigi na taping. Oo. Kaya para do, tigi wala daan sang live audiences. Nan. Tibantayin tabuasa. Boss na no? Sige. Balita sa sports. Daog ang Barangco Bolts batok sa NLEX Road Warriors sa ilahampang sa PBA Philippine Cup sa AUF Sports Arena sa Angeles, Pampanga. Nagbuligay sa Chris Newsom kag nakakuha sa 18 puntos kag Allen Maliksi nga na mayara naman 17 puntos para makuha sa Bolts ay katatlo nga daog sa nagparayon nga bubble competition. Bago naman sa pagkapierde, ang NLEX may karon nga record nga isa ka daog 4 ka pierde. Ginpahig naman ni Bolts coach Norman Black nga dako nabulig sa pagbalik ni Raymond Almazan sa ila lineup matapos nag-ayon na sa injury. Nakakuha naman sa 11 puntos si Almazan kag siyam ka rebounds. Balita Espesyal! Alright! Duga pangalot ka man ba? Doon nagkanta ka lang sa You Better Watch Out, You Better Not Cry. Wala siya tama. Santa Claus is coming to town. Correct! No, exciting Action Boy ang Christmas. Kaya gina-claim ko hidya. Ang mangin COVID-19 free kita or mag-super halog or mag-super nubo na gid ang kaso. Or ang Christmas siya dayon ginya. Dayon ginya. Siya magkainano Christmas dayon ginya. True. Ay, exciting.
balokate ang Christmas yan, hindi mo na buot silingon nga mga Christmas parties, mga basta Christmas ara ginaya. Oo, Christmas some Christmas spirit ara Bahala na dahil kung wala sa mga Christmas party kag sa mga kung importante may mga Christmas Bala, gifts. mga wala raffle. Importante may mga Christmas gifts. Exchange gifts, di ba? Pero it's the thought that counts. So, okay lang kung regaluhan nyo kung picture frame. Picture frame with picture. Sa maregalo. Amo na. Grabe ba? Sige sigod na lang. Para madumduman ko nga siya Pwede mo ginanaghakan. na islan. Oo, sige. Pwede. Picture frame. Thank you so much na daan sa matag sa akong regalo. Ang akong address, number, perfect. Dali na lang mala 62 days before Christmas. Ay, oo. Kag 69 days before New Year. Merry Christmas, Maninoy Boy. Merry Christmas, ihada. Gira-claim Sa mga kumpare ko si Aksyon Eden, di ta pagkalimtan. Oh, yes! Maninoy John Chong! Good morning! Kag Maninoy Jerry. Jerry C. Basta ito gaya, mabatian yun na lang niyo. May makontak sa akong. Then, may tawag si mo. Maninoy mo ko na si Jerry C. Ay! Then, may kaya panawag ko na si Imo. Diyo sa kay Jerry C. Maning. Ano ko no? Mangkot siya nga din kumukuno na. Hindi mo sa kuno na Maninoy. Sa uka kuno nagpabunyag. Ara siya. Actually, nalipat na ko. Ako yung daan na may short-term memory gap ko mo. So, basta na pabalaan ko nga Maninoy taka. Okay? Good morning, anak kay Roswell. Dekada ba siya sa lablang apelido ko balaw. Roswell Verba, of course. Kag Miss Norlin Torre Franca. Mayang agaman, no? Kag on air, greet ko lang sa Jessica kag Bambi Estosani, Bebang kag Fred Liaguno, Cathy ni Cavera, Ivet Yap, mga hard to get na isang Riverside. hard to get. Susan and Roger Ducay, Teray, kag Hilbinias, kag si Doña Elena, kag Don Ikong, good morning. Si Doña Elena, ni may tiyanggi nito sila, magbakag no, Doña Elena, bakal. Na? Oo. Ginatawag na sa kuno sa tiyanggi. May tiyanggi sa. Ginatawag na sa kuno sa mga gabakal kuno Doña Elena. Doña Elena. At least Doña. Di ba? Arlene Solivio, good morning. Grabe, nakibot ko Action Boy. Kaya nagwa, di ba, si Dennis Richard Tibor Roma. Nakabutang, di ba, top fan ka magiging. Pero may top fan +1. Kasi nung top fan number 1, gid siya. Grabe ba? Hindi sa pwede yan. Ginapanindigan ni Vidya ang pagka-president sa Action Radio Energy Fans Club. Okay? Dito Direction Boy, sa aton nga balita special continuation sang aton na istoryahan nagligad. Mga nagkalain-lain nga klase sang abyan sa Isabela Kabarkada. Di ba na tackle ta na to ang Chicks, ang Hank, ang Pong Pagong, ang On the Way, kag ang Rich Kid. Ang next dira Action Boy, ang The Famous. The Famous in a sensation boy nga tanan nga lugar nga kantuan sang inyo barkada may kilala siya. Correct. May kilala ko na. Ikaw. May kilala ko na. Bisan di lugar, lugar ilawag mo niya si Kwan may pa kaisa ko da. Na si Kondra na da, close ko na. Di ba no? Pwede ka padlagan. Pwede ka padlagan kaya daw tanan nga lugar daw may kikilala siya, may parente siya. So wala gid siya lagyuhan. Kung madula sa gani, kabalo gid ang tawo, may ara gid sa may makakilala ka makakita siya, hapos gid siya makita. Kasi kung magadto ka mo to, masalisin ka sa iyabi nga daw may pakaisa ka man di makwadato niya. Masako na si Ilay. Kung pakaisa gali sang pakaisa sang pakaduwa sang pakaisa. Pakaisa sa pakaduwa sang inablos ni Lolo. Amo na pero The Famous na sila. Pero believe mo ko Action Boy nga kumaga mahambal sila tuod man mo kay pag abot mo to kilala sila tuod. Hindi ang iban ba lang daw kuris-kuris nga pakaisa ko na nang pakaisa ko to ni Lulo. Explain pa bala dali. Si Lulo mo ba? Ang Lulo ko mag-utod. So tiyan mo na si Lula mo mag-utod. Tapos ang inablos ni siya sang tiya tato mo sa pakaduwa ni. Okay, parentihanay ta. In short, parentihanay kita. Amo na da siya ang importante. Ang next direction boy, mga green-minded. Sa barkada. Ano na sila yan? Sila na yung mga may lain nga pag inchende sa mga ginahambal mo. Sila na ang mga malisyoso. Sila gin-action boy. Ano man kuno ka wholesome, kag ka inosente sang ginhambal mo, lain ang meaning nga naga-pop up sa ilang nga ulo. Malisyoso gani.
mga advanced thinkers. Daw ginatagaan, daw malisyab na yung mga ginambal. Mamba ko bi nga, ay, makadto ko to sa birthday sang ex ko, subong mo. Ay lang, ano ka naman to? Wala ka pa get over. Muna malaga, naando ka. We were friends before ko siya nga nangin ex. Doon ka mo naman action boy, ha? Daw ka advanced thinkers na sila. Marami huyak pa. Mga muna nga mga classes ang imo nga friends. Limo daw kasakit sa nga ako, nga ko na. Basi cancer, ina. Grabe. Ka-advance ka na. Araw mo na yun, grabe. Nagsakit ng butkon ko. Gani na. Ano ni saya ko na. May cancer of the bones nga. Muna. Ka-advance na sila yan. Diba, no? Katsaka nga mga friends. Dapat mga ang negative vibes, idulaon yun na. Okay? Ang next direction, boy, the shower. The shower. Huwag ka paligo. Sa atong tatlo ni Doran, ikaw ni. Ano na siya? Hara naman ka. Barkada nga paliguan ka. Kaya kung mahambal gani, sige, istorya, galalabog ang law. Amo na. Di ba? Pero may reklamo. Should boy, paligo ako bala. Kaya ka, that's why, nga importante, nga naka-face mask. Especially yung tipon-tipo ng barkada. Ano sila magambal ko ka? Talaga na. With that strength, sang imo nga kadlaw, ikaw damo na gana. Mga the shower friends. Ama na selection boy. Ang next dira Ako pag in-example mo. Tiki sa atong barkada, ikaw mo lang ito. Di para hapos nila nga maitsendihan. Okay. Ang next direction boy, the rapper. Ang rapper yung nga R-A-P-P-R, hindi W-R-A-P-P-R. Mga balotin mo. Hindi mga pinakagawad sa tanan. Ano nga spelling sa rapper na? Rapper nga rapper wala stupid. Okay. Abi ko na yung rapper nga putos. Putos, hindi rapper. Ang balotin mo ako na yan. Balotin mo ako sa barkada. Hindi, mga rapper nga, hindi mawala na istorya. Sige lang istorya. Bisan wala na may gapang mati, sige lang istorya. Yara ko na, one time, nakapahinubaan kami, kantuan kami. May punta sa media, bro. Halin din sa bakulo, sis nung bani, halin yung bata na niya. Sino? Ito kalibong ulo ko kung paano yung masustain. Wala ka kaubusa, no? Grabe. Kung paano yung masustain mo. Bisan wala na blumig ka sa pak, Kung wala nga, tanulog na gano'n, kiti kalayo sa biyahe. Sige na siya, gambal lang siyang gambal. Kung may kilala ka nga, halin di pa katuhin na bala. Kung may kilala ko sa himo mailan. Sa mailan. Hasta ka lang mailan, lapit lang. Hindi, within na himamailan lang yan. Nga mag-stay ka bala, sige lang yun siya, yes ang istorya. Kilala mo man na. Kilala ko man na. Correct. Kung ano na lang ang ma-istorya. I think daw madumdumaan ko na balaan. Kilala ko na. Kilala. Man. Sila na action boy. Pero kung wala sila gani, di syempre, barkada. Napangita mo na. Napangita mo man. May tanik ko na rin. Di si Eden, kaya hindi ito tuyhon. Hindi ito born. No? Grabe. Pero kisa tamaan naman bala. Na marlingan ka. Malingan ka. Do araw-araw hindi panguha yang iya mga nabalaan. Mga istorya daw galibong ulo mo si pabala ang hinubaan is around the list is 4 hours. Hasta 5 hours na sa nga biyahe. Wala sa kakamalhan. Uy, si untat yung sa nga bal mo na ano di nga kuan man. Lilay, lumpat-lumpat ng mga topic. Tanan yung topic na yan. Tanan yung topic kompleto. Kag ang last na lang direction boy, the Kurips. Kuripot. Sila na action boy tuod may kwarta na sila galing bakuko kuno kag kuripot lang gid ya. Way gamot. Way gamot gahulat gid yung action boy nga. Ti may ara na especially na notice ko na mga lalaki nga barkadahay. Ti ano ni kanon taw kung wala gani babaye nga magdesisyon mga lalaki budlayan mo ti ano ni preyato no kung wala da may leader bla. Ti ano ni orderon ta preo. Basta, mutay ta, butang ta, 2,000 gaston, tatag 500 ta. Ay, hindi lang ko priyo, nung wala ko yung porta. May-ari, anong gusto mo diyo? 200 lang tayo, ako nila. Gamay mo lang kaon, kuya. So, natunduma ko na may magsesyon, may alamutan, be. May alamutan, magsininga, tipilangin nyo. Masling kami na, si Kwan unahaw. Siya itong unaha. Ang gamay amot. Kaya mag-adjust kami talaga. Kaya kami mag-adjust. Correct, mongga. At least, ulikin nyo gid siya. Unahan siya. Kung siya na iya, tidra ka ma-adjust sa iya mo. Kung 2,000 ang alamutan, 200 na lang iya. Ang 1,800, iamutan sang iban. Perfect! Alam nga. Hindi, mas may yata. Gato, tita pila nga ato ni amot. Di, why man lang sa amot, tipunon lang.
Siya na yun, kung pilalawag yan. Kaya kung kami, Double pressure. kung iba niya malawag, yan mas start at 300 na ako na. Kasi siya mas start siya, kwinta. Kaya iba niya sing kwinta, malako na. Kwinta, malako na. Ay, yun, ano yun? Ang mga reaction boy, tika sadya lang yan, no? Sa iba niya, sa mga notice ko lang, sa mga American people, bala, di wala sila yung gagwa. Kung balaan nila, nga do alang-alang sila. Kung hagadon sila, wala na lang sila gagwa. Pero kung mga Pinoy, ganiya, kung hagadon, bahala na maupod ka. Pag amutay, 20 lang di ako, gamayon ko lang kaon. Ang lain na, ang amot siyang 20, mo pa nakapalahagad. Or ang kis-asuli man. Ang nag-amot 20, siya lang yung naubos ang tanan nga sumsuman. Siya lang yan. Although nga, ti ako lang matagay. Kay 20. Meron pa kita sa barkada, sa ininom lang. Sige na siya nga tikal. Meron kami na suna mo, sige sa tikal. Sugid siya lang nga ambal, inom kami. Sila isa na mo kopod siya, ang mga bayad. Nya nga ikaw mabayad sang kwande sang limno. Yun di ako korta. Ti paghipos. Paghipos. Ako ya pasugira kaya ako mabayad. Kung sino mabayad siya na masugid. Galing no? Ano naman? Ikaw yung nakikiinom ka lang. Hipos ka. Ikaw pa yan nagabangka na. Maghipos ka. Kinanglan ng mabangka, sinataya, ang gabayad. Kay Abi Guro, amo na lang niyang party. Amo na iamot. Ma-entertain. Okay. Pili na muna kung sino mga barkada. Ako na nung gusto nyo na. Pero makompleto, gina-action boy. May ara, gina-iya. Exist. Migo ko, Joseph Villaseran. Good morning, dara sa imo. Sir, good morning. Samputan na yung ranggo subong ni Joseph, Sa polis ni siya mo. Tayo niya ako na yung mungguan. Sa nga haw. Ginanong sa haw. Hindi na ganito ko ito. Kala ko tayo lang mabungguan kay siya galing. Ay na, sir man. Ate, sige Anyway, happy birthday, Anding. Happy birthday! Torres Apawan. Good morning. Anding, happy birthday. Standby na sa Aksyon Hotline, Redaksyon Artay Hopon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon